amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 5. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Kapin 400,000 pesos nga valor sang kagamitan ang nakawat sa makawatan sa sulod sa isa kapuloy-an sa tuntailikdan nga Biyernes sa Jesus Heights Subdivision sa Barangay Estefania, diri sa siyudad sa Bacolod. Sa closed-circuit television footage nga nakuha gikan sa puloy-an, ginpahayag ni Police Station 4 Commander Police Major Raynante Humukan, nakit-an nga 3 ka maarmado nga kalalakinan ang nagsulod sa compound kag nagpangawat. Suno kay Humukan, ginguba sa makawatan ang gate, ginkakas ang screen kang 4 ka jealousies ka nagsulod sa sala kung sa sala sa balay. Tulog ang 4 ka persona ngaya na sa balay sang nagsulod ang mga kawatan. Suno pa kay Humukan, nagpalagyo ang makawatan sakay sa isa ka SUV. Duha pa ni Humukan nga may kaanggid ang mudo sa makawatan sa nagsulod sa isa kapuloy-an man sa Barangay Tangub, siyudad sa Bacolod. Angot sunigid pahayag ni Humukan nga posible mangin common group ang sa likod sa mga pagpangawat sa mapuloy-an sa siyudad sa Bacolod kag kaiping nga banwa kag siyudad. Hungod naman nga wala giningadlan sa mga kapulisan ang tagiya sang balay para man sa ila nga seguridad. Nakumpiskarang 161,000 pesos ang ginasuspetsuhan shabu sa 6 ka persona sa drug buy bust operation sa Bacolod City PNP halin lunes sa gab-itubtub kahapon sa Kagahon. Sa Police Station 1 nadakpan si Ricky Solomon, 36 anyos, ang Purok Malipayon, Barangay 35, kag nakuhaan sa 15,000 pesos nga bilisang shabu. Nadakpan naman sa Police Station 10 si Joey Bitonga, 21 anyos, ang Purok Saturn Phase 6B, Barangay Handumanan, kag nakuhaan sa 8,000 pesos nga bilisang shabu. Nadakpan man sa Police Station 5 si Jesse De La Cruz, 47 anyos, sang Zone 2 Abada Sky, Barangay Vista Alegre, kag nakuhaan sang 55,000 pesos nga bilisang shabu. Sa Police Station 3 na aresto man si Alex Tornilla sang Purok Kitahanon, Barangay Banago, kag nakuhaan sang 20,000 pesos nga bilisang shabu. Kahapon sang Kagahon, nadakpan sang City Drug Enforcement Unit sa pagpamuno ni Bacolod City Director Police Colonel Henry Binyas ang mag-utod nga Arkiel kag Ariel Julian pumuluyo sang Jupiter Street, Hillside Subdivision, Barangay Bansilingan. Ang mag-utod nga street level target na nakuhaan sang 63,000 pesos nga bili sang shabu.
Plano naman ni DOCPO Director Colonel Romeo Baleros nga igasayan anay sa headquarters sa Camp Alfredo Montalbano Sr. ang mga obis o kung tambok nga mga pulis. Sunod kay Baleros, iya tingwaan nga mabuligan nga mabuhinan ang timbang sa may pagi sa pagmonitor sa ila adlaw-adlaw. Duwan pa sa direktor kung sa NOCPO compound sila, masiguro nga padayon nila exercise kag makontrol ang pagkaon. Una sinigin himo nga modelo ni Balero sa isa ka tambok nga pulis sa pag-exercise sa opisina, agud tudloan nga magpaniwang. Ang pulis ay kung hinago lamang ang ngalan, ang nabuhinan na sang 12 ka kilo sa sulod sang 4 ka bulan nga exercise kag disiplina sa pagkaon. Naibaluan, mando ni PNP Chief Lieutenant General Archie Gamboa nga dapat husto sa timbang ang mga kapulisan. Ginhatagan sa direktiba ni Negros Occidental Police Provincial Office ng NOCPO Director Colonel Romeo Baleros sa mga Chief of Police sa probinsya nga tutukan ng ilegal nga droga. Sulod kay Baleros, ginmando sini ang kinahanglan o kunya kinahanglan may isa ka barangay sila nga madeklarar nga drug cleared sa kada bulan agud mas mabaskog ang kampanya. Dugang pa sang direktor, nagalaom siya nga matuman ini sa mga Chief of Police. Base sa datos sa ginpagawa sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, sa 601 ka mabarangay sa probinsya, 151 lang ang nadeklara nga drug cleared, samtang 122 naman ang hindi apektado kag karon, may nabilin pa nga 479 nga ginatinguan nga madeklarar nga drug cleared. Naghingyo man si Balero sa publiko nga ugyunan ini agud mapaluntad ang katawhayan sa ila barangay. We still have 479 remaining barangays to be cleared. I am directing all the chief of police to focus coordinating with barangay anti-drug abuse council and municipal anti-drug abuse council to double their effort to at least clear one barangay per month. Si NOCPO Director Colonel Romeo Baleros. Sa ibang baraton nga balita lokal, ginpahayag ni Bacolod PNP spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico nga wala sang dapat pakamalauton sa ginhimo sa Philippine National Police nga paghatag sang gusto sang hostage taker nga magpatigayon sang press conference. Sunod kay Pico, totally depressed na ang hostage taker. Kabangdaran nga hindi may buluan kung ano ang mahimo sini sa tiyon nga hindi mapasugtan ang iya nga demand. Duwa man ni Pico, hindi padaso-daso ang pagsulbar sa hostage crisis tungod kinahanglan nitun-an ang sitwasyon kag mapasiguro nga maluwas ang tanan kalakip na ang hostage taker. Mismo si Pico ang nagdayaw tungod wala sang may napatay sa insidente kay nagbalik sa matawhay ang tanan sa piyak nga naglawi gini sang pila ka oras. Pilason ang isa ka magunguma sang iniyang ginlothang sa Sitio Kambugsok, Barangay Poblasyon Banwa, sang Kawayan, Lunes sang kasisidmon. Ang biktima ang ginkilala kay Sunny Rivera, 50 anyos, pumuluyo sa amuman nga lugar. Base sa investigasyon sang Kawayan PNP, samtang nagasunod sa karabaw nga nagaguyod sang Kawayan, ang biktima gulpi na lang siya ang ginluthang sang makapila ka beses sang wala makilala nga sospetsado. Nakaangkon sang madamo ang kapilasan ng biktima nga karon pa dayon ginabulong sa hospital. Ginausisa pang rason sang pagpangluthang. Naluwas naman sa Philippine Coast Guard ang 4 ka mga persona kalakip ng 2 ka mga miyembro sa Bureau of Jail Management and Penology matapos nagkulob sa itong telikdan nga Domingo ang pump boat nga nasakyan sa Maynila sa baybayon sa siyudad sa San Carlos. Ang mga naluwas sa musantay Ian Carl Niaga kag Michael Oliver nga assigned sa San Carlos BJMP. Naluwas man ang mga upod nga Sanday Antonio Yunsong nga tag-iya sa pump boat nga si Romeo Mabilog. Sunod kay Lieutenant Colonel Lieutenant Commander Johnson Binamin, nagapamunit sa lawod ang mainis ang ginhampak sa mawaskog nga balod ang pump boat nga ilag nasakyan kag nagkulob. Doon pa ni Binamin, nakapauli na sila puluyan sa Niaga, Oliver, Yunsong kag Mabilog matapos naluwas sa amo nga insidente. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:12. Sa mga problema naman natin sa mga bukol-bukol sa aton nga lawas, sis na nagpuntumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignand. Mag-inom na sang Santon Plus Cervic Capsule. Sunod sa mga eksperto, ini Santon Plus Cervic Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga,
goiter kag iban pa. Ginabuligan pa sa Sandon Plaza by capsule inyong alawas para nga hindi matubuan sa mabukol, cyst kag iban pa nga mga balatian. Sandon Plaza by capsule garantisado may alibyo. Mabakal naton sa mabutika tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may Dalan Hernais at ubalan sang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabok sina, yara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kagad Santon Server Capsule pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Pagdagsa sa mga Chinese nga may dala milyones sa dolyar, ginapaimbestigahan na karon ni Presidente Duterte. Samtang biyahe sa South Korea, gintugutan na sang gobyerno. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Madayon Aksyon Radio. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:18, sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginmanduanan ni Presidente Rodrigo Duterte si Finance Secretary Sunny Dominguez nga imbestigahan ang pagdagsa sa mga Chinese nga may dala sang milyones sa kadolyar nga kwarta pasulod diri sa Pilipinas. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, natalakay sa cabinet meeting ang report sa posibilidad nga nagsunod na sa money laundering ang mga Chinese nga nagapakuno-kuno nga mga trabaho sa Philippine Offshore Gaming Operators o kon POGO. Doon pa ni Panelo nga sa karon ang Department of Finance ang mag-imbestigar, magluwas na lamang kung magpabulig si Dominguez sa iban pang ahensya. Ginpahayag ni Panelo ang gintalakay man sa cabinet meeting ni Bangko Sentral ng Pilipinas kag Anti-Money Laundering Council Chairperson Benjamin Diokno ang hagna nga amendahan ang Anti-Money Laundering Act of 2001 kag Human Security Act of 2007. Patag ni Diokno, kung mamindahan ang duha kalayi, mapabakod pa sini ang pagtingwa sa Pilipinas nga makakuha sang A credit rating. Ginpanugutan na sa gobyerno sa Pilipinas nga magbiyahe sa South Korea magluwas lamang sa probinsya sa North Gyeongsang. Inangin payag sa Malacanang kahapon adlaw Martes pila ka adlaw matapos inigin dumili ang pagbiyahe sa East Asian nation tungod sa coronavirus disease o COVID-19. Sunod ka Presidential Spokesman Salvador Panelo, ang mga Pinoy nga luyag magbiyahe sa South Korea ang kinahanglan nga magpirma sa written declaration nga nagasignify sang ila ihibalo angot sa risgo sa pagbiyahe. Dugang pa ni Panelo nga hatagan man sang health advisory pamphlet ang mga Pinoy antes ang ilang nga biyahe. Ang South Korea naga-require sang visa para sa mga Pinoy nga nagabiyahe pakadto sa mga pungsod. Ang pagban sa pagpasulod sang foreign national sa North Gyeongsang Province sa South Korea pakadto sa Pilipinas ang nagapabilin nga epektibo base sa ginkasugtan sang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Samtang iga-repatriate sa gobyerno sa Pilipinas ang 148 ka mga Pinoy nga yara sa Macau kasunod sa report nga naga-leave na ang iban nga Pinoy sa ilang trabaho bangod sa paandam sa COVID-19. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, ang mga Pinoy ang magabalik sa Pilipinas pagi sa chartered flight nga gin-arrange sa Department of Foreign Affairs. Samtang 48 naman ka mga Pinoy sa Macau ay iga-repatriate sa Overseas Workers Welfare Administration o kung OWA. Base sa datos ng Philippine Foreign Ministry, ang Macau nga isa ka Special Administrative Region sang China ang ginabulumanta nga mayara sang kapin 35,000 ka mga Pinoy. Una dumili sa Pilipinas ang pagbiyahe sa Macau kag Hong Kong bangod sa COVID-19 apang ini ang ginkakasman sa ulihi sang gobyerno. Gindesisyonan sa Commission on Elections nga kanselahon ang testing sa mobile voting application sa pila ka pungsod ini tungod sa nagapabilin nga paandam sa coronavirus disease kon COVID-19. Ginkumpirma ni Commissioner Rowena Guanzon nga hindi na madayon ang plano nga testing sa Singapore, Hong Kong kag Middle East nga may mga positibo sa kaso sang COVID-19. Sulod kay Guanzon nga mo ang in charge sa Comelec Office of Overseas Voting, nagdesisyon ng NBank sa poll body nga hindi na pag-ipadayon ang test sa nasambit nga lugar bilang paghalong batok sa COVID-19. Ginklaro ni Guanzon nga dayon ang test run sa aplikasyon sa San Francisco, Amerika sa Hunyo o kon Hulyo 2020. Samtang nagpromesa naman ang pamunuan sa V-Mall sa Green Hills, San Juan nga pag-imbestigahan ang aligasyon
o kung imbaga imbestigahan nila ang mga aligasyon nga ginbulgar sang hostage taker nga si Archie Paray. Kalakip sa mga aligasyon ni Paray nga pila sa mga security officials ang nagabaton sa suhol gikan sa mga tenant sang mall. Sa statement nga ginpagawa sa Green Hills Center Management, ginpahayag sini nga pag-ausisaw nila ang aligasyon ni Paray. Ginpasiguro man sa management sa Green Hills ang padayon nga kooperasyon sa investigasyon sa kapulisan. Ginaymuan naman sa pamaagi agud mabalik sa normal ang operasyon sa shopping mall. Kadungan sini, ginpahayag sa Green Hills Management nga ginabuligan man nila ang mga biktima sang hostage taking. Ginabi-abi sang Malacanang ang pagresponde sang Philippine National Police sa hostage-taking incident sa Vimo sa Green Hills Syudad sang San Juan. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, ginpresentar sa cabinet meeting ni Interior Secretary Eduardo Anyo kay Presidente Rodrigo Duterte ang natabo nga pag-hostage sa isa ka security guard sa 30 ka persona. Dugang ni Panelo, nalipay si Presidente Duterte tungod wala sa may napatay sa hostage-taking. Sa paghangop ni Panelo, ginpakamalaot pa ang PNP matapos pasugtan nga maka-presscon ang security guard nga nagpang-hostage apang base sa panisayo ni PNP Chief General Archie Gamboa kabay ini isang tactical operations. Sa mga duwa may naton nga mga balita nasyonal, ginpahayag ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga mas gusto nanday Davao City Representative Isidro Ungab kag Oriental Mindoro Representative Salvador Liachon ang intriga kag isiban pa sa baylo nga magtrabaho. Ini ang nagtulod sa House Speaker nga kakasunod duwa sa posisyon bilang chairman sa House Committee on Appropriations kag head sa House of Representatives Electoral Tribunal. Sunod kay Cayetano, magluwas pa ini sa hindi mayong working relationship sa duwa ka mga kongresista. Paatag ni Cayetano, nagpaandam ni siya sa nagligid nga simana nga mayara sa posisyon sa Kamara mahimo na nga manaog sa pwesto kaya magbalik na lamang kung si Marinduque Representative Lord Alan Velasco na ang House Speaker. Duwa pa ni Cayetano nga ang napili niyang ibulo sa napakante nga pwesto ni Ungab, amo si Anay House Committee on Games and Amusement Chair kag ACT-CIS Representative Eric Yap. Tugod nakita ni kung paano magtrabaho sa itong budget deliberation para sa 2020 national budget. Nagapangita man si Cayetano sang mahimo niya nga makatrabaho, sumuman ni House Deputy Speaker for Finance Elray Villafuerte, kay iban pa nga kongresista. Si Liachon ang inbuslan naman ni Kabayan Representative Ron Salo sa HRET, samtang si Yap ang inbuslan ni Abra Representative Joseph Bernos. Ginpahayag ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga wala na sila sang dapat istoryahan ni Marinduque Representative Lord Alan Velasco ni matapos nga gintudlo sang kongresista nga si Velasco ang sa likod sang coup attempt sa iya. Sulod kay Cayetano nga kung paminsaron wala dapat sang kabalakan si Velasco nga hindi makapungko bilang speaker tungod matabo ini kung gusto ni Presidente Rodrigo Duterte. Panugyan ni Cayetano sa mga kongresista nga magtrabaho na lang sila kag untata na ang pagpangguba kag pagpangintriga. Dugang pa ni Cayetano nga kung mayara sa ilang nga duha ang may history nga nagabag-o sang istoryahan si Velasco ini nga mong ginaligar may gusto sang term sharing sa umpisa pa lang. Aprobado na sa House Committee on Flagship Programs and Projects ang hagna agud maghatag sa special powers kay Presidente Rodrigo Duterte para padasigon ang implementasyon sa isa ka katos ka flagship projects sa idalom sang Build program. Sunod kay House Committee on Ways and Means Chairman Joey Salceda, target sini nga mapanubo ang porsyento sang kapigaduhon halin sa 21.6% sa 2015 sa 14% sa 2022. Doon pa ni Salceda, kinahanglan nga masuportahan sang special powers ang Build programs para nga mapataas ang inclusive growth sang pungsod. Ginduga pa ni Salceda nga sa karon, ginahimo na ang mga infrastructure projects apang mas mapadasig ini paagi sa madasig man nga procurement process kag wala sang problema sa right of way. Tinutuyo man sang hagna nga matapos ang mga flagship program sa administrasyon antes o kung pag-abot sa tuig 2022. Sa katapusan nga balita national, ginaduso sa Senado ni Senator Joel Villanueva ang ibutang bilang subject sa kolehiyo ang labor education. Ginpahayag ni Villanueva nga tuyo sang ginfile niya nga Senate Bill No. 1218 nga mahibaluan sa mga estudyante ang ila kinamatarong kung sila ang magtrabaho na. Sunod sa Senador, taman kanubo ang nagasunod ng negosyante sa mga layi sa 4 ka rehiyon kag kung basahon sa social media, nagabaha ang mga reklamo angot sa paglapas sa labor laws. Dugang pa ni Villanueva nga ang nagadamo ng mga reklamo sa National Labor Relations Commission, nagapamatuod yung kinahanglan may baluan sa mga empleyado ang ilang mga kinamatarong.
Ginpahayag pa ni Villanueva nga pila lang sa mga kinamatarong sa empleyado ang mga masigurang security of tenure, husto nga sweldo, day off, mga benepisyo, luwas nga lugar nga ginatrabahuan kapag tukod sang unyon o kon organisasyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Sa ato naman mag-aksyon sa problema natin sa allergies, ang mighty siblang alkaline nga vitamin C may mataas ini nga antihistamine properties, ginapanubos ning histamine level sa imong lawas para nga makontrol ang allergies. Sa mga pilas nga daw kadugay mag-ayo, makato-katol sa inyong nga panit, mag-mighty C na ang alkaline nga vitamin C, manami ini sa tanan nga sahi sang skin diseases. Para sa mas epektibo pagid nga kombinasyon, mag-inom kita sang mighty C kag Santhon Plus herbal capsule nga pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Inyo ginamatiya aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.